Target sang Revenue Region number 11 Iloilo City nga maglabot sa 18.5 billion pesos sa Makolekta nga buhis antes magtakop ang tuig 2024. Ini ang suro kay Emilia Corpus Combes, ang officer in charge kon OIC Regional Director sa nasambit ka talatapan. Nahibaluan niya sang tuig 2022 nagdangat sa 14.7 billion pesos ang nangin tax collection kag 15.9 billion pesos naman sang tinalikdan nga tuig 2023. Sakop sang Regional Revenue number 11 among Regional District Offices sa Rojas City, Calibo Aklan, Saraga, Iloilo, San Jose Antique kag Iloilo City. Sa nasambit ka mga RDOs, nagapanguna ang Iloilo City sa may pinakadako nga share sa tax collection nga sang tuig 2023, naglabot sa 55.43%. Sa karon, maskin pasangkad pa ang digitalization sa nasambit ka talatapan, agod nga mas mangin madasig pagit ang transaksyon sa ilang nga opisina. Report nagikan sa BIR, ini si K5, Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, Kagkalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.